Pulos ang kalipay, isang 53 anyos nga lalaki ngayon gikan sa Zone 11, Barangay Kalaparan na Revelo, matapos makabaton sa tempranong regalo gikan sa K5 News FM Iloilo bilang benepisyaryo sa kampiyon nga serbisyo para sa mga pigado. Si Manong Arnel Vinson ang may duwag ka mga kabataan kag bulag na sa asawa. Ini siya nagatrabaho bilang plumber sa una apang kapinakalima katuig nga wala nagatrabaho matapos nga ma-stroke. Bilang benepisyaryo sa kampiyon nga serbisyo sa K5 News FM Iloilo, si Manong Arnel ang nagbaton sang isa ka sako nga bugas, 500 pesos ka cash, isa ka radio set, isa ka box ng DTX coffee mix, isa man ka box ng pre-buy coffee, kag isa ka balde nga puno sa groceries. Padayon nga magahatag ang K5 News FM sa mga pamilya nga pigado kaya nakakinhanlan sa bulig. Kani ka K5 bantayan kay basi ikaw na ang masunod nga matagan sang temprano nga pamaskwa. Okay mga ka-K5, nahatag na naton ang mga bulig kay siring bugas, mga groceries, radyo kag cash diri sa aton nga benepisyaryo sa K5 serbisyo para sa mga pigado. Bantayan mga ka-K5, kundi naman nga mga barangay, distrito, ang aton nga pagabisitahon, handog sing Rayo Foundation kay K5 News FM Philippines. Gikan diri sa distrito sa Arevalo, ako si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.